Sa Ebanghelyo subong ginapakita ni Jesus sa iya mga gintutunan niyang dalan sa kaymayaan amo ang pagpaubos kag pagantos. Apang wala sila makahangop tungod ang ila ginapanumdom amo ang gahom kag kabayawan nga na abinila ila maangkon kung mabayaw nga ni Jesus nga si Jesus bilang Mesiyas sa Jerusalem. Nakita ini sang Ginoo, gani iya ginbutang sa tunga ang isa ka bata. Gintudlo niya sa ila nga sa iya ginharian ang bisan sino nga may tagipusoon sang isa ka bata kag ang bisan sino nga nagapasulabi sa mga kubos kag sa mga wala sing gahom pagakabigon nga labing dako. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Upod sa aton mga intensyon, magasugot kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ang gundamang intakus kita sa pagselebrar sa Santos Kamisa, kilalahon nato na naing aton mga sala. Tanan, nag-confess sa Ako sa Diyos nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kinakasala ako matuod sa nahuna, sa pulong, sa buhat, kisa pagpatumbaya, sa akong sala, sa akong dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga ileske mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Diyos. kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga mahagahom kag sa napatawad naton mga sala. Titiyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Sa
Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Mangamuyo kita. O Diyos nga manamay, imo gintingob ang bugos mo nga mga kasuguan sa pagigugma sa imo kag sa amon isig katawo. Itugod nga matuman namon ini sa mga sugo, agud na madangat naman ang kabuhi nga dayon. Napangayon naman ini sa imo, pagay ka Hesus Kristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kang nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Amen.
Pagbasa gikan sa libro sang Kaalam. Ang matarong nga tawo disturbo sa aton. Gani magpangita kita sang paagi sa pagdula sa iya. Nagapamatok siya sa aton mga ginabuhat. Ginasumbong niya kita sa paglapas sa mga kasuguan ni Moises, kag sa mga pagsulundan nga kinaugali sang aton mga katigulangan. Pero tanawon naton kung matuod ini. Tanawon naton kung ano ang mahanabo sa tion nga siya mapatay. Kung ang matarong matuod nga anak sang Dios, ang Dios magaluwas sa iya, batog sa iya mga kaaway. Gani, tilawan naton siya, sa aton siya pintasan kag sakiton, dayon aton mahibalawan, kung ini siya magpangakig, kag mangin matarong. Mahibalawan naton kung tubtob sa diin siya makaantos. Pamatbatan naton siya sang isa kamaluya nga kamatayon. Kung sa bagay, nagsiling siya nga ang Dios mag-aapin sa iya. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Dios. magapasalamat ako sa imo o Ginoo ka ikaw maayo. Magapasalamat ako sa imo, O Ginoo, kay ikaw maayo. Ang bugalon nga mga tawo magakari sa pagsumpong sa akon. Ang mapintas nga mga tawo magahimulat sa pagpatay sa akon. Mga tawo nga wala nagasapak sa Dios, nahibalawan ko nga ang Dios amo ang nagabulig sa akon, nga ang Ginoo amo ang nagaapin sa akon. Magapasalamat ako sa imo, O Ginoo, kay ikaw maayo. Kabay nga silutan sang Dios ang akon mga kaaway, sang ila kaugalingon nga kalautan, pagalaglagon niya sila kay matutom siya. Magapasalamat ako sa imo, O Ginoo, kay ikaw maayo. O Ginoo, magakalipay ako sa pagdulot sa imo sang isa kahalad. Magapasalamat ako sa imo, kay ikaw maayo. Ginlawas mo ako sa tanan nga mga kabudlayan, kag nakita ko ang pagkalutos sang akon mga kaaway. Magapasalamat ako sa imo, O Ginoo, kay ikaw maayo. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Labing hinigugma, kung sa diin may kahisa, kag pagkamaiya-iyahon, may kinagamo man, kag tanan nga sahi sang kalaot. Pero una sa tanan, ang kaalam nga gikan sa langit putli. Mahidaiton man ini, malulo kag mainabyanon. Puno ini sang kaluoy, kag nagapatubo sang maayo nga mga buhat. Wala ini sing pinilian kag pagkasalimpapaw. Ang kaayo amo ang patubas sang binhi nga ginatanom sa paghidait sa mga manughikot sang paghidait. Sa diin bala nagahalin ang tanan nga mga pag-ilinaway kag pagbinaisay sa tunga ninyo. Nagahalin ini sa inyo mga handom sa pagpangalipay nga nagainaway perme sa sulod sang inyo mga lawas. Nagahandom kamo sang madamo nga mga butang, pero hindi ninyo ini maangkon. Gani, handa kamo sa pagpatay. Nagakaibog kamo, kag hindi ninyo ini matigayon, gani nagasinuay, kag nagailinaway kamo. Hindi ninyo maangkon ang inyo luyag, tungod kay wala ninyo ini ginapangayo sa Dios. Kag kon nagapangayo kamo, wala kamo ginahatagi. Kayang inyo mga tinutuyo malaot. Ginapangayo ninyo ini nga mga butang para sa inyo kaugalingon nga kalipayan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palyag magtindog ang tanan.
gintawag kamo sang Dios paagi sa maayong balita nga ginwali sa inyo. Gintawag niya kamo agod makaambit kamo sang himaya sang aton Ginoong Hesukristo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraban sa Wala imo. sahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus kag ang iya mga gituton-an nagapadayon sa paglakat nga nagaagi sa Galilea. Hindi luyag na Jesus nga mahibaloan kundi siya kay nagapanudlo siya sa iya mga gintuton-an nga nagasiling. Ang anak sang tao igatugyan sa mga tao nga magapatay sa iya, pero sa 3 kadlaw pagabanhoon siya. Wala sila makahangop kung ano ang kahulugan sini, pero nahadlok sila magpamangkot sa iya. Nagabot sila sa Capernaum, kag sang nakasulod na si Jesus sa balay, nagpamangkot siya sa iya, mga gintutunan. Ano bala ang ginabaisan ninyo sa dalanon? Pero wala sila magsabat sa iya, kay man ang ila ginabaisan, amo kung sino sa ila ang labing dako. Naglingkod si Jesus, kagintawag niya ang 12 ka mga apostoles, kag nagsiling sila sa ila. Kung sino ang luyag manginuna sa tanan, dapat magpaulihi sa tanan, kag mangin sulugoon sang tanan. Nagkuha siya sang isa ka bata, kag ginpatindog sa tubangan nila. Ginkugos niya ini, kag nagsiling sa ila, ang tawo nga nagabaton sang isa sining mga bata sa akon ngalan, nagabaton sa akon. Kag kun ang nagabaton sa akon, wala lamang nagabaton sa akon, kundi ang nagabaton man sang nagpadala sa akon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Heso Kristo. Mga utot, pamalandungan naton sang ika-25 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, ang nasat uman ni Jesus nga tendency sang mga apostoles nga gin-remind niya sa gilayon agod nga hindi na maglatom sa ila paino-ino kag panimuot kag pagginawi ining paminatasan. Kag ano ina ang ila pag paindisanay kung sino ang pinakadako sa ila o kung pinakataas o kung ang pinakagamhanan. Gani sa gilayon, gintapas ni Jesus sila kag gin-remind nga kung sa akon, samtang nagasunod kamo sa akon, ang inyo pagdumala o kung ang mangin leader kamo nga nagaserbisyo, mangin mapainubuson kamo katulad sining bata, no? So, amoy na ang reminder ni Jesus sa mga apostoles nga ihan amat-amat nagabatsyag na sang temptasyon nga paindis-indis sila sa ila mismo nga kaugalingon dira bilang mga apostoles, kung sino mangin leader, kung sino mangin boss, no? Gani ginhambal na sila ni Jesus. Mga utod, amo man inaayhan ang padayon nga reminder ni Jesus bilang sa aton Ebanghelyo subong sa aton mantanan, no? Notisyahin niyo subong no? Ang sanguna magkaaway, miguay na subong. Kita niyo sa TV, no? Kay man 2025 na next year. Kay man mapaindisanay naman sila no? Pero kita ya kaluluoy naman, no? Sagsan o to, nagapulutok ang aton nga ugat para nga magsuporta sa particular ni kay kontrahanay sila. Subong, miguay naman sila. No? Do kita ang ginainto. No?
kay man sila mapaindisanay kag makita sang posisyon nga kundi into makadamo sang suporta para nga may madamo mabuto no? Kay damo ila suporta, damo ila balding inughatag sa aton, no? Balding nga may sulod nga mga sardinas o kung ano man dira, no? So, ano ina para sa aton mga utod? Kung amo ina si Jesus sa aton pag sinalayo diri pangkatiling banon sa makita naton sa aton palibot mismo sa aton sistema pang politika sa sistema sa aton pag sinalayo, no? Daw hindi man malayo ang nagasulod na ang panimuot kag paino-ino sa mga apostoles kag sa aton man mga literes kag sa aton man personal. Ti anong pwede naton obrahon? Siguro si Jesus nagahangkat sa aton nga kung may sistema na gidman dira iya, no, sa aton katilingban, sa aton pungsod, no, kapay pa nga balikan naton ang reminder ni Jesus kag masugod kita sa aton kaugalingon, no, nga hindi kita malingkang sang sining mga panimuot o kung struktura o kung sistema sang kung sino ang greatest, no, kung sino ang gamhanan. Kag kung daw alang-alang ako nga hindi ako magamhanan, makontra ko to sang una, friend na kami kay para nga mag-team up kami, ma-bolt in, para nga baskog kami, kag kami naman ang magahom, no? Kung amo nagitman ina, no? Kabay pa nga masugod ya sa aton individual, no? Ayhan si Jesus nagahangkat sa aton individually, kada isa sa aton, no? Nga sa gagmay lang naton nga mabuhat nga kaayuhan, no, nga magserbisyo sa aton isig katawo, ti amo lang na iya buhaton naton no, nga kun ang iban gid man iya na lamo na sang sistema nga nagabulig sila sa aton sa ila isig katawo bangod kay ma-convert ina sa buto, ti ila na iya ang aton iya ginasunod naton si Jesus nga hindi kita mapunaw sa pagbuhat sang kaayuhan sa mga magagmay naton nga masarangan diri mabuhat naton sa San Rafael, no? So kung amugid man na iya ang pamulitika diri sa aton, may mga alignment na subog, may nagabisita na sa Naga, no? Ang hindi na sila kuno friend, daw na bala, no? Di ano na lang tuya ang unity to sang una, no? Di sila gali friend, no? Gapulutok ugat to sang una nga kung may nagasunod sa ilangan unit team, no? Tapos hindi sila gali friend, as easy as that, kaya nakakuha na siya sang iya parte, no? Ti daw mo na bla, daw malain mo buot, kaya daw ginahimo kita yung mga tando-tando, no? Pero sige lang, no? Why nakita na yung mahimo, amo na yung sistema. Si Jesus nagahangkat sa aton individual nga mga tagipusoon, sa mga sarangan lang naton, sa mga gagmay nga mga buluhaton naton diri sa San Rafael. Kakabay pa nga ayhan ma-inspire naton ining mga gagmay nga kabataan, agud nga sa ulihi kung sila naman ang magpamuno sa aton katilingban, hindi na sila mag-into sa ila mga tawo kag sang ila mga constituent nga magamit sa mga tinaga nga unit team pero hindi man sila friend, no? O kung ano man dira, no, nga bangod lang sang politika, maaway sila, pagkatapos pitik sintas, friend naman sila kay kinanglan nila agud nga makapwesto. Ano ina, no? Di indira ang common good sang tao, no? Ginabalik yapon ni Jesus ang aton ebanghelyo nga ang ila kaugalingon lang ang ginapanumdum nila, hindi ang katilingban. Gani nga siguro ti amo na si Jesus nagamuno sa aton kag naga-remind sa aton. Sugod na lang yan sa aton kada isa sa aton diri sa San Rafael. Kung ano ta ang mabuligan naton sa isa kag isa diri sa sulod sa katilingban sa aton kaingot, muhaton naton, no? Kung kinrambula man sila kag magdumugay, no? Tika, buhat lang kami maayo no? Kung ano man dira yang pulahan o kung putian o kung bluhan, o basta mabuhat na kami sang kaayo sa isa kag isa, no? Wala sang kulor kung ano man da, kung may nagakinahanglan buligan, no? Amo man na isiguro ang gina-remind lang ni Jesus sa aton ang pinaka basic, no? Kag hindi
malatom ang aton nga painuino nga kita malang nga tao ang nagbuhat mo sang pagpahat-pahat. Ngay, hindi ko yan magbulig si imo, sisinuto ginbuto mo, no? Biska nagakinahanglan, no? Muna ang pinaka-basic, di ba? Ang pagbulig sa si katao nga nagakinahanglan, di kay ginway ka ginbuto, hindi ka magbulig. No, muna. So, si Jesus nag-remind sa aton, ngayhan, sa mga simple lang naton. Kung amo na gid man ang kakatabo sa aton pamulitika, ang aton diriya, kung ano ang mabuhat naton sa simple kag mga sincero naton nga mga buluhaton sa gagmay naton nga mga buluhaton diri sa aton katilingban sugod diri sa San Rafael, di buhaton naton, no? Kung ano ang maayo, wala punaw, mabuhaton naton para sa aton isikataw, para sa isa kag isa sa aton. Suportahan na kita diri, no? Kakabay pa ang Dios, no, si Jesus maghatag man sa aton sang kaisog nga magpadayon sa sina, no? Nga hindi kita malamon sang sining sistema nga nagapaindis-indisanay. Ngayhan halin sang una gid manggali nagakatabo man bisan sa mga apostoles ni Jesus. Kabay pa sa aton pagtililingob sa kada Sabado diri, no, ma-inspire kita sa isa kag isa nga magbuhat sang kayuhan. Wala sang basta kayuhan para sa nagakinahanglan, wala sang pinilian, no? Kabay pa nga biskan hindi ka man yung magpadalagan, no? Mangin maayo ka lang sa tanan, no? Pamalandungan naton ini magtindo kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo, nagatuo ako sa Dios Amay sa tanan. Magbubuhat sang langit kay sang buta. Igato kay sa Kristo anak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lang sa Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Birhen, insakit sugod ni Poncio Pilato, ilasa sa krus na patay kag inlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag naglingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sa tanan. Gikan didto makaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhit kay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. mga muyo kita sa Ginoo, good nga mga buhi kita suno sang sugo sang ebanghelyo kag pangitao nato ng himaya halin sa Dios kag hindi suno sa painuino sang kalibutan. Sa kada pangabuyo ang aton sapat, Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Para sa managdumala sang simbahan, kabay pa nga magpanaksi sila sa pagpakaubos kag pagserbisyo, labi na gid sa pagatipan sa mga kubos kag sang mga nagatalalang, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Para sa mga opisyales sang gobyerno, kabay pa nga maghalong sila batok sa pagsulay sang gahom, manggad kag ambisyon, kag sundon nila ang ginasugo sang konsensya kag moralidad, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Para sa mga laiko, kabay pa nga mangin mapagon sila sa ila misyon nga magpanaksi sa ginharian sang langit, sa sunod sang pamilya, ulubrahan, kag tanan nga mga sektor sang katilingban, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Para sa amon tanan nga mga tumuluo, kabay pa nga kilalahon kag batunon sang tanan si Ginoong Hesus sa katawhan sa mga bata, mga kubos, mga ginabudlayan kag ginapabayan, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Para sa amon mga utod nga nagkalamatay, ilabinagid sa aksidente kag malubha nga balatian, kabay pa nga maagom nila ang paghidaid sa langit nun nga ginharian, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Ginoo pamati ang mga pag-ampo sang imo mga tumuluo, himpita kami nga imo inaagda sa pagpakigambit sa imo Dios na misteryo. Pangayo naw nini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
sakripisyo mahamutan sa Diyos Ama yung makaagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong kamot. Saka dayawat kami sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kik sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, batuna ang amon mga dulot, kag paagi sining Eukaristiya, ipadangat sa amon ang kaluwasan nga amon ginatuuhan. Napangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay. Takos ka gangigid, igo ka mapusanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon, kay sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo, Ginoo Santos ka Amay. Gamhanan kag walay katapusan nga Dios, pagi kay Kristo nga amon Ginoo, kay pagi sa pagkamatay, kag iya pagkamatay kag pagkabanhaw, iya kami ginluwas sa sala kag sa kamatayon, iya kami ginpadunggan, nga mangin pinili nga kaliwat, harianon nga mga pari, balaan nga pungsod, nga iya pinain nga banwa. Sa tanan nga mga duog, amon ginabantala ang imo gamhanan nga mga buhat. O Diyos nga nagtawag sa amon gikan sa kadudulman pakadto sa imo makatilingala nga kapawa. Gani upod sa mga angheles kag mga arkangheles, kay sa tanan nga gadayo sa imo sa langit, nagaamba kami sa walay untat sang kalantahon sang imo himaya, nga nagasiling. Ginoong Diyos ang sa to si ikaw nga todo Ginoo, ito paran sa tanan na pagkasantos, gani ipadala ang imo Espiritu, sa pagpasanto si mga dulot o nga may ni para sa amon nga lawas kay dugo sa amon ganaw sa Kristo. So wala pa siya gitugyan sa kamatayan, ging baton siya kikibubuton, yagin kuha ang ipamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, panagtag sa imo gintuton-an nga nagasiling. Magkuha ang matanan, kag magkaon sinike ng mga akong lawas kay kitugyan para sa inyo. Sumuman. Pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Ipalibot sa imong ituton ang nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag maginom sa sining kalis kay namang kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bago kag walay katapusan nga kasugtanan niya gawla para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sa mga sala, imuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ang imo Ganyo amay, amon ginahalad sa imo tinapay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay ka pagkabanhaw sa imo anak. Nagkapasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabi nga mga takos sa pagatubang, at sa pagalagad sa imo sa sihing sakripisyo. Nagapakiluhi kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagamit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumang imo simbahan na lapdag sa bungos sa kalibutan. Imbita siya sa pagigugma po sa amon sa tupapa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo,
kay sa tanan na kaparian. Doon duma mga sakop siya mong katilingban, nga nagtaliwan niya may paglaom, hamabanhaw sila. Doon dumaman ang tanan na nagkalamatay sa imong pagkaabian. Batuna siya sa pagtanaw sa imong mahimayaon nga daw. Kaluiman kami, dili ko nagatambong, agod nga maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen, Eloy sang Diyos, upod kay San Jose nga Abana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kadara sa iya, ginahatag sa imo Diyos amay nga mahagahom sa kaysahan sang Espiritu Santo. Ang tanan ng dungog kag himaya, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan, tungod kay ginsugol sa aton maluluwas, pangamuyo kita sa pangamuyo, nga gintudlo niya sa aton. Luwason mo kami sa Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Katagi kami sing pagidait samon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan na palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman. Mga balik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagidayat kinabiling ko sa inyo, ako pagidayat kinahatag ko sa inyo, di pagtamdang ang mga sala, kundi pagtusa imong simbahan. Susa imong gisiling at agi sa pagidayat kapag iusa. Ikaw ang nagakabuhi kay nagahari, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan, Amen. pagidayat sang Ginoo yarag yapon sa iyang tanan. Kag yaraman sa imo. Magatagay kita sa tanda sang pagidayat. Spirit.
Yan si Kristo ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo. Nakatapos nga magsulod ka sa panpulian. Papangmitang lamang sa katulong, kag mag-aayong akon kala. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balaan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan. Sakramento itugod nga paagi sa imo dayon nga pagbulig mahangpan namon ang imo mga misteryo kag sa amon paginawi mahangkon namon ang bunga sang imo pagtubo sa amon
Kapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Balik maglingkod sa mga dali para sa mga pahibalo. Ang aton nga novena prayer para kay San Rafael Arcangel, so ini nagipadayon sa subong adlaw, ara na kita sa ikitatlo nga adlaw sa aton novena para kay San Rafael Arcangel. So ini padayon hasta sa September 27. Tinitak na alas 6 sang gabi diri sa aton Barangay Chapel. Kag subong man sa masunod nga Sabado, wala kita sang anticipated mass sa alas 6 sa gabi, sunod nga Sabado. Ang aton misa diri alas 8 sa aga sa Sabado, September 28. Ina para sa padungog naton sa aton mahal nga Santos San Rafael Arcangel. Bungod kitistahan sang tatlo ka mga Arcangeles sa September 29. So bangod nga sa September 29 natuon sa Domingo adlaw. So ini aton misahan o konselebrahon sa September 28. Alas 8 ang takna sa aga. Diri sa aton nga chapel, ang aton celebrante ang mismong aton nga Cura Paroko, Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. Kag after sang aton nga Santos Misa, may request sa tanan. I think, Pats, this is your last, yung mag-misa. Okay, si Father, ma-fly away. Okay, sa sunod nga misa naton, sa Oktubre na, ang mga misa dre si Father Tadipa, ang bagong nga rektor sa St. Vincent Seminary. So si Father Julius, so karon ma-say goodbye kita sa iya. So may request sa tanan, yung mag-picture kita kay Father para may kita karon sang remembrance. Si Father, I think, since 2017, 18 pads. Oo, dari, someone. Since 2017, unang misa ni Father dari sa Misa Aguinaldo naton. No? Kaya siya na gina-sign. Ay, talang. Siya gina-sign dari dayon ni Father Gillian, niya manging naton ang St. Vincent Seminary, niya magmisa sa aton every Saturday sa aton anticipated mass diri sa aton niya catering bang. So dako ang contribution man ni Father sa aton agud manging isa kita ka catering band diri sa barangay sa Rafael. Kag nabtan si Father sa una nga aton chapel is daw balay-balay papats. Asa nga matamat kita nga nag-improve kag success si Father sa aton nga mga inagihan sa barangay. Kag nagbulig man si Father nga ma-inspire kita kami sa youth ministry nga matukod ang youth ministry nga subong medyo nagamay na sila. Then ang sa children's ministry nga amat-amat naman gagamay pero mapadamo na muna pa sa. We will commit nga ipadayon ining ministry nga nampisan diri sa Mount Chapel at the same time ang aton nga mga altar servers nga nagadamo subong yan, no? Aton altar servers ang kwarto gagamay. Okay. So dako ang naging contribution man ni Father. So Fads, for that thank you so much, kid. Okay, so after sini mapapicture kita kay Father. Lakpakan daw si Father ni. Thank you, Father. Thank you, Gid. Okay. Nagmisa ko di dumdumang ko, Gid. Duwa kami ni Roy, driver. Kay ginassign ko nila nga mamisa di Aguinaldo. Tapos siling ko dito kami sa Tabukan ni Chapel. Singko, Roy nga, alas 4:30 na, wala pa kata. Alas 3, mga alas 4, may tao. Mangkot tabi, namangkot kami kay sa St. Anda, no? Ay siling niya kagabi, patong misa, 5 din ng San Rafael, kadto kami din, no? Unang first experience ng San Rafael. So thank you, man. Okay. Tindo kita tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa inyo. kagamay gamitin kamo sa mga gahom na Dios, ang Amay, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagida, itapos sa aton Santos Kamisa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. Kag sa liwat, Pats, thank you so much. So may request sa tanan niya ato sa aton altar, mapapicture kita with Father Julius Jacobres. Pag-ibig
isa, kita tanan nagakasadya, ikabuhi agud makita, ang pag-iniusa. Nagkakita kang manginsuga sa kada isa. Ipaambit ang paghigugma sa Diyos ang kapawa. Ang dugay nga ato nabaton, may panghangkat na sa laton, sa atong nga panglakaton, sa panawagan sa misyon.